Ginaekspektar sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mangin manaya-nayang tiempo sa highlights ng Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Darwin Papa, ang Chief ng Disaster Response Division sang CDRRMO, ginpahayag niya nga sa karon wala pa sang sigurado nga weather forecast apang ginapaabot nga mangin partly clouding kalangitan sa mga inadlaw. Suno sa iya, hindi makaapekto ang tropical depression sa Dinagyang Festival. Pang ginapabasko gihapon ang pagbanta ilabi na sa posibleng sudden rainfall sa gabi. Naghahanda naman ang ahensya o City Government pagi sa pagpanigan sa pre-disaster risk assessment kag pagsinapol agud manginhanda sa bisan anong sitwasyon. Nagpasalig man ang opisina nga mayara na sila sa preemptive measures kung mag-ulan. Sa nga sang selebrasyon na lakip man diri ang pagbutang sang phenolic boards sa pila ka lugar agud malikawan ang aksidente. Padayon naman ang koordinasyon sa opisina sa iban pang ahensya agud nga masigurong seguridad sang publiko kag sang nagapartisipar sa Dinagyang Festival 2026. For this, ang current naton subong sa tropical depression, hindi siya maka-effect sa on the 23rd. Wala na ni siya, actually, dasig na ni siya. But most probably, ang inabantayan natin is mga sudden rainfall in the evening. Ang sudden thunderstorms natin. If mag-persist ang shear line natin, kag mag-persist ang effects ng amihan, ang pinaka-usual natin actually is ang early evening, kag usually sudden thunderstorms or mga light rains.